kautoran, mayong adlaw sa inyong tanan. Kag sa sining tion, magapadayon kita sa pagkamalandong sang pulong sa Ginoo. Kag ini makita sa 1 John chapter 2, alin sa 15 pakadto sa 17 nga nagasiling. Hindi ninyo paghigugmaa ang kalibutan okon ang mga butang nga iya sang kalibutan. Kung ginahigugma ninyo ang kalibutan, wala kamo nagahigugma sa Amay. Kaya ang tanan nga iya sang kalibutan, ang ginahandom sang mga makagsasala nga ginaugali, ang ginakaibugan sang mata, kag ang tanan nga mga butang sa sining kalibutan nga ginapabugal sa mga tao, ini sila wala nagagkikan sa Amay, kundi sa kalibutan. Ang kalibutan kag ang tanan nga mga butang nga ginahandom sa mga tao nagataliwan. Pero ang nagatuman sang kabubuton sang Dios nagakabuhi sa gihapon. Ini amo ang pulong sang Ginoo. Kagaton ini busi siyon sing Mayo ang mga kaundan sa sining tatlo ka mga verses agod nga makakuha kita sang espirituhanon nga mga pagtulunan nga sala naton ma-apply sa aton pagpangabuhi sa sining nga kalibutan. Susulitaw naton ang versikulo 15 nagasiling, hindi ninyo paghigugmaa ang kalibutan okon ang mga butang nga iya sang kalibutan. Kung ginahigugma ninyo ang kalibutan, wala kamo nagahigugma sa Amay. Ang una nga linya dire nga ginahambal niya, nagasiling sa aton nga hindi naton paghigugmaon ang kalibutan. Aton nga dumduman nga wala ini nagahambal dire sang kalibutan nga aton ginaistaran. Kay ining kalibutan nga aton ginapuy-an, ang Dios amo ang nagtugas ini, kag wala kag hindi ini malain ng kalibutan. Ang malain dire amo ang mga tao nga wala sang Dios nga nagaistar sa sining kalibutan, ang matahong nga kalibutan nga gintugas sa Ginoo. So ang gusto niya gisilingon sini amo ini nga hindi naton paghigugmaon ang kalibutan kung sa aton pa hindi naton paghigugmaon ang mga malaot nga mga bagay nga ginahimo sa mga tao nga wala sing Dios. Hindi naton paghigugmaon ang mga malaot nga mga binuhatan sang tao nga wala sang Dios ang ila mga kabuhi. Kagamo may nini ang ginhambal sa Roma kapitulo 12 versikulo 2, kagod aton basahon, diri nagasiling siya sa aton. Siling niya, hindi kamo magsunod sa mga pagginawi sang mga tao sa sininga kalibutan, kundi itugyan ninyo ang inyong kagalingon sa Dios agud nga iya kamo pagabag-uhon. Okay? Ang yang siling dire nga hindi kita magsunod sa pagginawi sang mga tao sa kalibutan. Amo ina ang ginasiling nakon, malaot nga pagginawi sa kalibutan. Hindi naton ina pagsundon, hindi naton paghigugmaon kag pagsundon. Amo nang nagsiling siya, hindi ninyo paghigugmaa ang kalibutan kung sa aton pa, hindi ninyo pagsundon ang malaot nga pagkabuhi o kung pagginawi sa mga malaot nga mga tao sa sini nga kalibutan. So hindi ni kalibutan nga atong ginaistaran, kundi ang pagginawi, ang pagbinatasan sa mga tao nga wala sang Dios. Nagasiling ang Bible, hindi naton ina pagsundon nga klase sa pagbinatasan. Amo na din ang una niya nga ginambal, kag ang sunod nga linya, siya hindi ninyo paghigugmaa ang kalibutan o kon ang mga butang sa sini nga kalibutan. Kay kung higugmaon naton ang mga butang sa sini nga kalibutan, nagasiling ang Bible, wala kita nagahigugma sa Amay, wala kita nagahigugma
sa Dios kon ang aton ginahigugma ang mga malaot nga paginawi sa sini nga kalibutan kag ang mga butang ngayari sa sulod sang kalibutan. Kay man amoy niya ang ginatudlo sang Bible sa aton nga ang mga butang diri sa kalibutan nga aton ginahandom gusto naton, hindi ina siya amo ang labing importante. Ang labing importante nga aton higugmaon amo ang Dios. Kagamoy niya ang sugo niya nga makita naton sa Mateo 22 versikulo 37. Imbis nga higugmaon naton ang mga butang sa sini kalibutan, ang ginasugo sang Dios sa aton nga dapat naton higugmaon amo ini. Siling niya, higugmaon naton ang Dios sa bug-os naton nga una-una, sa bug-os naton nga tagipusoon, kag sa bug-os naton nga kusog, kag sa bug-os naton nga kalag. Kay kadua amo ini nagasiling siya, kag higugmaon man naton ang aton isig katawo katulad sang paghigugma naton sa aton kaugalingon. So anong nasiling sang versikulo 15 nga aton ginbasa? Siling niya, hindi ninyo paghigugmao ang kalibutan kung sa aton pa ang paginawi nga hindi Dios nun sa sini nga kalibutan, hindi ninyo pagsundon. Kag nagasiling siya, kag ang tanan nga butang, mga butang sa sini nga kalibutan, hindi naton paghigugmaon sa baylo, higugmaon naton ang Dios una sa tanan. Kagigingban nga mga butang, igadugang lamang ina sang Dios sa aton. Ang labing importante, mga kauturan, hindi ang mga butang dire sa kalibutan. Kay ini mga butang sa kalibutan, umalagi lamang ini, temporarily, madula lamang ini. Hindi ini nagapabilin sa wala sing katapusan. Ang siling sa Dios, hindi naton paghigugmaon ini nga mga butang nga dutanon, mga butang sa sini nga kalibutan, aton ihigugmaon ang Dios nga nagtuga sa sining mga butang sa kalibutan. Kag iya lamang ini ginapahulam sa aton, temporaryo lamang ini nga mga bagay ginapagamit sang Dios sa aton, ginapahulam sang Dios sa aton, temporaryo lang. Kagaya tudlo nga hindi naton ini paghigugmaon nga mga butang, kundi ang aton himuon amo ni nga pasalamatan naton ang Dios nga nagtuga sa sining mga butang nga aton mga naangkon, imbis nga aton higugmaon, aton siya pasalamatan kay ginpahulam lamang niya ini sa aton, agud nga magmagan ang aton pagpangabuhi sa sininga duta. Siguro iban sa aton nakaangkon sa matahong nga mga gamit, matahong nga balay, mga matahong nga gamit sa sulod sang balay, siguro matahong malahalon nga salakyon, nga mga salakyan, inang tanan, temporaryo lamang nga butang, ginpahulam lamang ina sang Dios aton, agud nga magnami kag magmagan ang aton pangaboy, hindi nga ina nga mga butang amo ang aton higugmaon. Higugmaon naton ang Dios nga naghatag kag nagpahulam sina, hindi nga ina nga mga butang nga ginhatag kag ginpahulam sa Dios sa aton, amo na ang aton tutukan kag amo ang aton higugmaon. So yang sugo ay ang hambal sa aton sa versikulo 15 sa 1 John chapter 2, akong silito nagasiling siya, hindi ninyo paghigugmaa ang kalibutan, ang pagbinatasan, nga hindi Diyos nun, hindi naton pagsundon. Kag nagasiling siya, hindi ninyo paghigugmaa ang mga butang sa sining kalibutan. Ining mga butang maayo man pero kung amo na ini ang aton higugmaon, labaw sa Dios nga naghatag sining mga butang sa aton, hindi na inaya maayon. May mga pulong nga ginasiling naton nga idol. Ang idol, pag-intindi naton amo ang mga Diyos nga ginahimo sang tao kag simbahon.
Sang una, si Moses, panahon ni Moses, nagkadto siya dito sa bukid sang Sinai, kag nagpakighambal sa Dios. Ang Dios nagpakighambal kay Moses, kag dito ginatagan sang Dios si Moses sang napulo kasugo. Pero samtang dito si Moses nagatinir sa idalom sa bukid sang Sinai, ang mga tao yang taga-Israel, sila nila kadugay man sa to kay Moses, basi hindi na to magbalik. Sila nila mahimo na lang kita Dios nga aton simbahon. So nagtipon sila sa mga bulawan, ila nga gintipon, kag ginhorma nila nga daw baka nga sapat, ilang ginpatindog, kag dito sila nagakinanta kag nagasimba sa amo nga baka nga bulawan nga ilang ginhimo. Amo inaag na siling naton nga idol. Ang pagsimba sa mga Diyos nga hinimo lamang sang tao. Ang totoo diyan ginahambal sang Bible amo ini. Nga ngaton simbahon amo ang matutuod nga Dios nga nagtuga sa aton. Ang nagtuga amo ang simbahon. Sino nagtuga sa aton? Ang Dios. So kita amo ang masimba sa Dios, kay siya amo ang nagtuga sa aton. Baliskad iya kung maghimo kita sang Dios nga kita man naghimo, kag kita man masimba, dapat inang ginhimo naton nga idol o kung Dios amo ang masimba sa aton, kay kita naghimo sa iya. Hindi naton pagbaliskanon. Ang manunuga amo ang simbahon sang mga gintuga. Kung maghimo kita iya sang bisan anong larawan, kag simbahon naton, balis ka nina tani, sugoon mo na siya nga uy ikaw simba sa akon, kay ako naghimo sa imo. Tungod kay ang Dios amo nagtuga sa aton, ang gusto iya nga kita amo ang masimba sa iya. Pero ginatawag ina nga idol, pero amo ni ang kamatuoran nga ginatudlo sa aton sa balaan nga kasulatan. Ang bisan ano nga butang nga ginahigugma nimo labaw sa Dios, ina imong idol. Dapat nga aton simbahon ang Dios, kagigugmaon ang Dios labaw sa mga butang sa sini nga kalibutan. Kung ginahigugma mo ang imong matahom nga balay labaw sa Dios, imo inang idol. Dios na nimo ina. Kung nakabakal ikaw sa matahom kag malahalon nga salakyan, kag ginahigugma panimo ina labaw sa Dios, imo inang idol. Dios na nimo ina sa imong kabuhi. Kung nakabakal ikaw sa manami nga katri, mahumok kag dali ikaw matulugan, kay kadami sang imo nga katri, kag kung imo ina higugmaon labaw sa Dios, imo na inang idol. Kay siling niya sang Dios, higugmaon nimo siya sa tanan labaw sa mga butang sa sining kalibutan. Kagamoy ni ang warning sa aton. Pagsiling sa Ginoo, hindi ninyo pagigugma ang kalibutan, kag hindi ninyo pagigugma ang mga butang sa sining kalibutan, kundi labaw sa tanan ang aton niya simbahon amo ang Dios. Kay kung simbahon naton, kagigugmaon naton ang mga butang sa sining kalibutan labaw sa Dios, ina imo kag aton na idol, ina na amo ang aton Dios, kag hindi gusto ang Dios sina. Kung higugmaon naton ang kalibutan kag ang mga butang sa sininga kalibutan, ang Dios wala nahamuot sa aton pagpangabuhi sa sininga kalibutan. Ang kalibutan nga gintuga sa Dios, din kita gintugutan niya sa pagpupuyo sini, kag siya amo ang nagaatipan sa aton. Dapat na pagpangabuhi kita sang kabuhi nga kalamutan sa Ginoo. Kag nagsiling kita nga kung higugmaon naton ang mga butang sa sining kalibutan labaw sa Dios, ang Dios wala nahamuot sa aton mga pagpangabuhi. Kaya ikadua dre, kagamoy ni makita naton sa bersikulo 16, tanaw naton ay siling dre, kay ang tanan nga iya sang kalibutan ang ginahandom sang makasasala nga kinaugali, ang ginakaibugan sang mga mata, kag ang tanan nga mga butang sa sining kalibutan nga ginapabugal sang mga tao, hindi sila naggikan sa amay. So may tatlo dire kamatuoran
nga aton tanahon ang ginasiling niya amo ini nga maglikaw kita sa paghimo sang mga sala sa sini likawan naton. Pwede ang tao makalikaw, pwede ang tao nga di maghimo sang mga sala o kung kalautan. Kag may tatlo dire kakamatuoran nga klase sahi sang sala nga aton likawan. Okay? Magagamit kita sa mga pulo nga English kag aton ini hubaron sa hiligaynon, hinilonggo, kay may mga English nga dali naton mahangpan kay sa aton kaugalingon nga lingwahe nga ginasiling naton hiligaynon. Ang 16 dre nagatudlo sa aton nga may tatlo ka klase sang sala nga dapat naton likawan. Ang una, amo ining nasiling niya, the desire of the flesh. Kung sa aton pa, ang ginahandom sang tawhanon nga balatyagon. Tawhanon nga balatyagon. Ang ginahandom sang tawhanon nga balatyagon, likawan naton ina. Ang manami iya, ang handom nga Diyos nun, hindi ang tawhanon nga balatyagon. Sa imong pamatyag, kung i-evaluate nimo ang imong kaugalingon, ano nga mga bagay ang permi nimo ginahandom sa imong kaugalingon? Sala nga dapat likawan, ang ginahandom nimo nga dapat likawan. Naghandom bala ikaw nga makaangkon sang malapad nga dota, property, propiedad, mayo man nina, hindi man nina malain. Ang lain dira kung magkambyo na ang imong pagigugma, magliso na, talikdan mo na ang Diyos, kagigugmaon ang mga butang sa sininga kalibutan. Sulikawan nato nina ang ginahandom sang tawhanon nga balatyagon. Kung aton handom kag balatyagon, wala nagakisinanto sa kabubuton sang Dios, problema ina kung lugoson himo ang imong kabuhi sa paghimo sina mga butang nga indi Dios non, nga indi suno sa balatyagon kag kabubuton sang Ginoo. So nagasiling siya nga ang desire sang aton unod non nga kabuhi kag handom dapat naton ina likawan. Kay man amo ini ang mga ginatudlo sang Bible. Nagasiling ang balaan nga kasulatan sa Marcos 8:36. Siling niya, ano gid bala ang kapuslanan sang isa ka tawo? Bisan maangkon pa niya ang bug-os nga kalibutan, kung madula man lang ang iya kalag. Ang labing importante ang kaluwasan sang aton kalag, hindi ang tawhanon kalibutanon nga handom nga nagalapaw sa aton una-una kag amo inaapirmi ang aton ginahandom nga maangkon. Bisan pa maangkon mo ang tanan mo nga handom sa sininga duta, kung wala ikaw makaangkon sang kasiguruan, sang kaluwasan, sang imo kalag. Nagasiling ang Bible, ano gid bala ang pulos sina? Ano gid bala ang kapuslanan sang isa ka tawo? Bisan maangkon niya ang bug-os ng kalibutan, kung madula man lang ang iyang kalag. Ang labing importante mga kautoran, ang kaluwasan sang imo kabuhi, hindi ang tawhanon kag kalibutanon nga handom nga gusto nimo maangkon sa imo nga kabuhi. Likawan naton ang nasiling nga desire sa aton unod nun nga kabuhi kag pagpangabuhi. Aton dugod dondomon nga may isa ka tawo sa sininga kalibutan. Kaging istorya makita ini sa Lucas kapitulo 16 halin sa 19 pakadto sa 31. May isa ka tawo nga ginatawag nga manggaranon. Kag sa Bible ginatiguluhan na siya, the rich man and Lazarus. Ang manggaranon nga tao kag si Lazarus. May isa ka tao nga imol. Ngala niya si Lazarus.
Kag may isa man katawo nga manggaranon, pero wala rin ngalan sa Bible. Nadula ang ngalan niya. Ang ngalan lang siyang imol, amo na sulat. Ini nga imol, dito perme sa gate, sang portahan, sang manggaranon. Kay ini nga tao nga imol, masakiton, halin sa ulo niya, pagkanto sa mga tiil, may mga katol, may mga hubag nga nagalupok, kag nagagwa ang mga mahigko sa iyang kalawasan. Masakiton ba siya? Imol ba gid siya, wala sing pagkaon? Dito lang siya gabantay sa basurahan, sa guwa, sang kudal, sang balay, sang manggaranon. Ang manggaranon, damo pagkaon, pero magwa siya kag magsulod sa gate. Sa iya nga balay, kita niya ang imol, wala gid siya makahatag bisan isa ka bilog nga pandesal. Manggaranon siya, sulobra ang pagkaon, pero wala gid siya makahatag bisan jutay nga pagkaon sa imol. Kaya magsiling ang Bible, napatay ang imol nga tao. Siyempre, nauna siya patay, kaya masakiton ba siya nga daan, way pagkaon, napatay siya. Pero gindala siya sang anghel dito sa paraiso, dito sa langit. Ini nga tao, imol, way kwarta, pero may Diyos siyang kabuhi. So ginala siya sang anghel dito sa paraiso o kon sa langit. Napatay man ang tao nga manggaranon. Siguro masadya, madamo sa mga nagkadto dito sa ila kay ti damo pagkaon manggaranon siya. Pero gindala siya sang anghel sang Dios dito sa impyerno, sa linaw sang kalayo, dito nagantos siya. Manggaranon siya, pero wala sang Dios. Amo ini ang ginasiling sa bersikulo, ano gid bala ang kapuslanan sang isa ka tawo bisan maangko niya ang tanan nga manggad sa sining kalibutan kon madula man lang ang iyang kalag. Ini nga tao wala ginbutang sa Dios sa impyerno kay manggaranon siya, hindi amo na ang rason. Ginbutang siya sang Dios sa linaw sang kalayo kay wala gid siya nagtuo kag nagbaton kay Kristo, tungod kay wala sang Kristo ang iyang kabuhi, hindi siya kabalo maghigugma siya ng isig katao, bisan pa nakahatag na lang sang isa kabilog kang pandesal sa imol nga tao nga ginagutom. Resulta na sang pagkahakog niya kay wala sing Dios ang iyang kabuhi. Amoy na nga nagsilingkid ang Bible sa aton, hindi ninyo paghigugmaa ang mga butang sa sining kalibutan. Ang maayo iya amo nga higugmaon naton ang Dios nga tag-iya sa sining kalibutan. Kag iya kita ginpapuyo dre, ginatagan niya kita sa mga kinahanglanon naton agud nga magmag-an ang aton pagpangabuhi sa sining kalibutan, kag hindi naton pag-ibaylo nga aton na higugmaon ining mga butang sa kalibutan labaw sa Dios nga nagtuga sa sining kalibutan kag sang tanan nga mga pagkapuno sa sining kalibutan. Ang tanan nga mga butang iya sang Dios, ang mga baka, kasapatan, mga kahoy, mga isda, ang dagat, kadutaan, kabukiran, inang tanan iya sang Dios, iya ina ginapahulam sa aton agud nga kita magpangabuhi sang sulhay kag maayo. Pero ang warning lamang diri sang Dios amo ini nga hindi naton paghigugmaon inang mga butang labaw sa Dios nga tag-iya sa sining mga butang niya ginpahulam kag ginhatag sa aton pagpangabuhi sa sining nga butang. Kag sunod diri nga ginsiling sang Ginoo sa aton nga likawan naton sala nga dapat likawan, amo na siling nga sa English, the desire of the eyes. Primero, desire of the flesh, desire of the eyes. Ano ini ang desire sang aton mga mata? Okay, ginasiling yan ni Dre, ang ginahandom sa aton mata. Ang nakita naton nga mga matahom sa sining kalibutan, kagamo na ang atong ginahandom nga maangkon permi, nagsiling ang Dios. Gabantayan naton nga aton ay na likawan nga klase sa sala.
nga huyog kita sa pag-angkon sa mga matahom. Kung ano makita naton nga matahom, gusto naton dayon nga maangkon nina. Desire of the eyes, ginatulok naton pirmi ang mga matahom nga makita naton, kag gusto naton maangkon. Nagsiling ang Dios, likawan naton ina nga klase sa sala, kay basi amo ina ang makatulod sa aton sa paghimo sa mga malaot nga mga butang sa sining kalibutan, kung tama ang aton paghigugma, kag hindi aton likawan ang mga matahom nga bagay nga aton nga makita. Kung ano makita nimo nga matahom, ginadumtan mo gid nga maangkon, delikado ina, kay base kon makahimo na lang ikaw kag kita sang sala tungod sa tagumalapaw naton nga handom sa pag-angkon sa mga matahom sa sining kalibutan nga aton makita. Kung ibalik naton ang aton kaugalingon sa istorya dito sa Garden sang Eden, si Adan kag si Eva, ang Dios naghambal sa ila. Pwede kamo makakaon sang bunga sang tanan nga mga kahoy diri sa Garden sang Eden. Pero inang isa ka kahoy sa tunga sang Garden sang Eden, kahoy sa pagkilala sang malaot kag maayo, hindi kamo magkaon siyang bunga, kay kung magkaon kamo, mapatay kamo. Nagsulod si Satanas sa dagway sang manog. Ang itsura ni Satanas hindi manog, pero nagsulod siya sa manog. Kagintingtar niya si Adan kag si Eva. Nagsiling si Satanas, kaon. Ang siling ni Eva, hindi kami magkaon, kaya nagsiling ang Diyos nga kung magkaon kami, mapatay kami. Nagsiling si Satanas, niya hindi ka mo mapatay. Kaya kung magkaon ka mo sa bunga sining nga kahoy, makaangkon ka mo sang gahom, kag makatupong na ka mo sa Diyos. Samtang nagahambal si Satanas, gatulok-tulok iya si Eva sa prutas, kag nakita niya nga katahom sang bunga sang kahoy, nga daw makaon na gid siya, manamit nga kaonon, matahom. Amo ini ang ginasiling nga likawan naton ang desire sang aton mga mata. Ang iginatulok ang prutas nga ginadili sang Dios. Wala siya ito nagatulok sang prutas nga ginasiling sa Ginoo nga pwede nimo ina makaunon. Ang nanamian niya, ang natahuman niya, atong prutas nga ginadili sang Dios. So madamo ang mga butang sa sining kalibutan nga ginadili sang Dios, nga aton kaunon, nga aton nga kuhaon kadamo. Pero ang ginakamugtan ginaton ang ginadili sang Dios. Kag amo gid na iya ang aton nanamian, kay natahuman kita sa mga bagay nga ginadili sang Ginoo. Maglikaw kamo sa ginasiling sang Ginoo nga mga matahom tulokon, hindi ang tanan nga matahom sa sining kalibutan makahatag sing kaayuhan sa imo kag sa akon. Ang problema naton amo ini, kung ano ang ginadili sang Dios, amo patapat ang aton nanamian kag natahuman. Amo ina nga may mga bana nga nakasala sa ilang mga asawa, kay wala sila natahuman, wala sila nanamian sa ilang asawa, wala sila nagtulok nga amo ina ang labing maayo nga ginhatag sa Dios. Ato yang iban nga mga matahom sa guwa nga wala ginahatag sa Dios sa ila, amo ang ila. So amo ina nga ang tao nakasala, nakahimo sang sala sa ilang panulok, kay man abi naton ang tanan nga matahom sa sining kalibutan maayo. Okay, mahatag ako sa isa ka example. Kung nag-agi ka mo pamunit bala sang isda, siguro sa punong, sa dagat, sa suba, may ara nang natawag nga tagahok. Ginubutangan ina sang paon. Kag imo dito itonton sa tubi, kag may mga isda dito, tilapia sa idalom sa tubi. Kag ginatulok ina sang isda nga may paon. Okay. Tama ka nami. Daw tukbo na niya, daw kauno niya na. Pero wala siya kabalo nga may taga ina, may hook ina sa sulod. Nga kung iyan ang kaunon,
ang taga maga pilit sa iya nga baba kag kwaon siya sang kapamunit kag dalon dito sa uling kag isugba kag nahimo siya nga sugdan didto. Wala siya makatalupangod nga may ara gali nga taga sa sulod sang paon. Amo ina ang tentasyon ni Satanas. Ginapakita niya sa aton ang mga mataom, maibog kita sina, aton ginahandom adlaw-adlaw nga wala kita gali kahibalo nga paon ina ni Satanas agod nga madakpan kita kag ibutang sa linaw sang kalayo nga amo ang ginatawag nga impierno nga ginaman sang Dios kay Satanas kag sa tanan niyang sumulodod mga demon, evil spirit kag mga tao nga gaupod kay Satanas ang ginaman sa ila amo ang impierno, ang linaw sang kalayo diin magaantos sila sa adlaw kag sa gabi nga wala sing pahuway. Amo ina nga nagsiling ang Dios sa aton nga hindi naton pagsundon ang desire sang aton mga mata. Pamalandungan naton sing maayo nga hindi ang tanan nga matahom makahatag sa aton sang kaayuhan kag kabuhi nga wala sing katapusan. Mayara nga matahom nga tulokon naton pero kun aton ina dumtan kag kwaon ina makalaglag sang aton mga kabuhi. Ano pagid ang sala nga dapat naton likawan? Kinasiling diri nga pride of life. Kinasiling niya nga ang ginapabugal sang mga tao. May ara ang mga butang nga ginapabugal gid sang tao kag makahatag sila sang ginasilyang naton nga bugal. Kag delikado ina kung makaangkon ikaw sang isa ka butang kag imong ipabugal. Ang tuyo nimo nga maangkon nimo na agud nga ipabugal nimo sa mga tao nga ako ya may amuni, ako ya may amuni. Ang gusto ya sang Dios sa aton baliskan. Ang gusto ya sang Dios sa aton nga kita magmapainuboson. Ang mga Kristohanon dapat magpaubos, hindi magpabugal. For pride goes before destruction. Kung magtubo na ang bugal sa aton kabuhi, ang magasunod sina amo ang kalaglagan. So ginatudlo sa Bible sa aton, amo ang pagpaubos sang aton kagalingon, hindi amo ang pagpabugal. Kung sa bagay, ano gibala ang aton ginapabugal sa sining kalibutan? Pamangkuta si nanay mo, kung sa pagbunag sa imo, may ara na ikaw nga daan, nga ginakaptan, nga 1 piso. Nagkari kita sa kalibutan, nga wala sindala. Kag magapauli man kita, dito sa aton manunuga, nga wala man gyapon kita sindala. Pagkari naton, 0. Pagbiya naton sa sining kalibutan, 0. Wala kita sing may madala. Busa, hindi kita dapat magpabugal kay pagkari naton sa kalibutan, wala man kita sing dala. Anong ipabugal naton? Kay wala man kita sang dala diri sa duta. Ang dapat naton ipabugal amo ang Dios nga naghatag sa imo kag sa aton sang mga butang nga aton naangkon sa sininga kalibutan. Kung gusto gid man nimo magpabugal, ang advice sa aton ni San Pablo, dapat naton ipabugal ang ginhimo ni Kristo dito sa cross. Kay paagi siyang kamatayon, nakaangkon kita sang kapatawaran, sang aton sala, kag kaluwasan sang aton mga kabuhi. Amo ina ang dapat naton ipabugal, ang kamatayon ni Kristo, ang kaluwasan ni ginhatag ni Kristo sa aton. Kabangdanan nga nagasiling sa San Pablo, wala ko ginakahuya ang maayong balita kay ini amo ang gahom sang Dios sa pagluwas sa tanan nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo. So wala siya nagakuya sa paghambal sang maayong balita. Amo ina ang dapat naton ipabugal, hindi ang aton abilidad,
hindi ang aton kaalam, hindi ang aton kagwapahon o kung kagwapohon, kundi ang aton ipabugal amo ang ginhimo ni Kristo didto sa cross, kay paagi siyang kamatayon nakaangkon kita sang kasiguruan, sang kaluwasan, sang aton mga kalag, sang mga tao nga nagtuo kag nagbaton sa iya. So siling niya, pride of life, dapat naton likawan ang ginapabugal sang tao, hindi bagay nga ipabugal naton ang aton kagalingon kag ang bisan ananong mga butang nga aton naangkon sini nga kalibutan, hindi naton ina pagipabugal. Kag dapat nga sundon naton si Kristo. Si Kristo amo ang aton example nga dapat sundon. Siling sa Bible kag ini makita sa Pilipos 2 halin sa 6 pakadto sa 8. Siling niya si Kristo Diyos siya, pero wala siya nagpakigtupong sa Diyos, kundi nga nagpaubos siya siyang kagalingon aran ng pulong. Nagpaubos siya siyang kagalingon kag nagmatinumanon sa amay tubtob dito sa kamatayon sa cross sang Kalbaryo. Nagpaubos siya, nagmatinumanon kag nanginmatay sa cross agod nga kita makaangkon sang kaluwasan sang aton kalag. So ang aton example pagsulundan nga dapat sundon amo si Kristo. Siya ang pagpaubos kag isang pagtuman. Dapat nga kita magapaubos kag matinumanon man sa Dios, kay inaamo ang ginapaabot sang Dios sa aton sa mga Kristohanon nga mga alagad kag mga anak sang Ginoo. Kag padayonon naton ang katapusan nga bersikulo, kag ini makita naton sa bersikulo 17, kag aton ini nga basahon kag tanawon sing maayo kung ano ginahambal diri. Nagsiling siya sa 17, ang kalibutan kag ang tanan nga mga butang nga ginahandom sa mga tao nagataliwan, pero ang nagatuman sang kabubuton sang Dios nagakabuhi sa gihapon. So may duha ka bagay diri. Ang una, ang mga butang nga magataliwan lamang, hindi permanente. Kag ang isa ka butang amo ang butang nga nagapabilin sa wala sing katapusan. Okay, ang tawhanon kag kalibutanon nga handom sa tao, inang tanan magataliwan. Hindi ina magpabilin tob-tob san-o, pero ang ginahandom sang tao nga espirituhanon nga mga butang suno sa plano kag gusto kag kabubuton sang Dios, ina nga butang magapabilin kag hindi madula. Okay. So ang butang nga dutanon nga aton ginahandom kag gusto naton nga maangkon, inang tanan magataliwan lamang. Hindi naton ina maangkon tob-tob sa wala sing katapusan. Pero ang espirituhanon nga mga bagay, Diyos nun nga mga butang, nga gusto naton maangkon, magapabilin sa wala sing katapusan. Kagamuna ang ginahambal sang Diyos, nga iyang kabubuton, kagamuna ang iyang gusto, nga kita makaangkon sang kabuhi, nga wala sing katapusan. Espirituhanon nga bagay nga wala nagakadula kundi nagapabilin. Kagamoy ni ang hambal sang John sa aton sa John chapter 6 kapitulo 6 versikulo 40, kag ini naghambal sa aton nga ang kabubuton sang amay o kon sang Dios sa aton amo ini nga ang tanan nga magtuo kay Kristo makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Amo na yang gusto sa Dios.
ang wala sing katapusan. Wala sing katapusan, kabuhi nga wala sing katapusan didto sa langit. Ang Dios nag-aman sa aton sa langit nga wala nagakaguba, wala sing katapusan. Kag ang Dios nagplano man nga ang tanan nga mga Kristiyanon magapuyo sa sinang langit sa wala sing katapusan. Kay didto sa langit wala na sing kamatayon, wala sing kabudlayan, ang tanan kalipay upod kay Kristo. Kagamoy na ang handom ni Kristo. Siyang pagsiling, hindi kamo magkasubo, salig lang kamo sa amay, salig kamo sa akon, sa balay sang akon amay, may madamong hulot. Kung hindi ini matuod, hindi tani ako maghambal sini sa inyo, magauna ako, kag magaaman sang hulot dito sa inyo, kag magabalik ako liwat. Kuhaon nakon kamo, agod nga kung diin ako, dito man kamo. Siling ni Kristo, ang mga butang nga espirituhanon, Diyos nun, wala nagakadula. Permanente ang langit nga ginaman sang Diyos, permanente ang mga tao dito hindi mapatay kundi makaangkon sang kabuhi nga wala sang katapusan. Inaamo ang plano sang Diyos sa aton. Pero may ara kita nga pagpili. Okay. Mapili kita. Anong gusto naton nga maangkon ang temporaryo lang ang mga butang sa kalibutan? Kung gusto naton nga makaangkon sang permanente, wala nagakadula, kagamoy na ang langit nun, espirituhanon nga butang nga ginatudlo sang Bible sa aton, pwede ikaw makapili. Kung gusto mo nga makaangkon lang sang temporaryo nga kaayuhan sa sining dota, kag sa tapos nga ikaw magataliwan sa sining nga dota, ibutang ikaw sa Diyos, sang Diyos, sa impierno, sa linaw, sang kalayo, kag dinto bagaantos ang tao sa wala sing katapusan, adlaw kagabi. Kung amoy na ang gusto mo, din isikway si Kristo sa bugos mong kabuhi, kay imo gid masapuan kag makaangkon ang ginahandom nimo sa sining nga dota. Sulito na kung gusto nimo nga makaangkon lang sa temporaryo nga bagay sa sining nga dota, kag permanente nga lugar didto sa impierno, isikway si Kristo. Pero kung gusto nimo nga makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan, kag makaangkon sang balay nga matahom nga wala man sing katapusan, karon pilia si Kristo. Buksi ang imong kabuhi, bato na siya sa sulod sa imong tagipusoon, kay maangkon mo ang kaayuhan nga ginsaad sang Dios sa imo kag sa akon. Kay ang Dios wala nagabutig. Naghambal siya, may duha ka lugar, may duha ka dalan. Tungod kay may duha ka dalan, kita ang mapili. Sinya masangkad, malapad ang dalan, padulong sa kalaglagan, pero makitid ang dalan, padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Mahimo ka sang desisyon, kag mapili ikaw sa malapad nga dalan, kag damo ang mga tao nga nagaakit dito, madamo tungod kay sa malapad nga dalan, pagusto lang ang tao, himo sang sala, bisan ano nga gusto niya himuon niya, pero ina nga dalan padulong dito sa kalaglagan, siyang kalag sa wala sing katapusan. Pero makitid ang dalan, kag ini nga dalan amo si Kristo. Kag nagaagi dito, ina nga dalan pakadto sa kabuhi nga wala sing katapusan. So ang Bible nagatudlo sa aton nga pwede man kita makapili suno sa imong kabubuton. So himoa karon kagamiton ang imong kinaalam sa pagbili sa sining duwa. Masangkad nga dalan padulong sa kalaglagan, makitid nga dalan padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Kung pilion mo ang makitid
nga dalan padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Pilia si Kristo. Kinahanglan nimo ang imong manuluwas kag ginaamo si Ginoong Kristo. Kay wala na sing isa kag bisan sino nga ginpadala ang Amay sa sining kalibutan. Diin kita makaangkon sang kaluwasan sang aton mga kalag. Wala na si iban kundi si Kristo lamang kabangdanan nga si Kristo mismo nagsiling, ako amo ang dalan pagkadto sa langit. Basi kung magsala ikaw kagangimong hunahaw na nagasiling ngang akon reliyon amo ang padulong, amo ang dalan palangit. Hindi inaamo, wala sing reliyon nga makaluwas sa aton. Isa lamang ang aton manuluwas. Bisan anong reliyon nga naangkon nimo sa sining kalibutan, ang labing importante, isandig ang imong kabuhi kay Kristo. Isurinder ang imong kabuhi kay Kristo. Kay siya lamang amo ang aton manuluwas, manuluwas ang tanan nga mga tao sa sining nga kalibutan. Mga kautoran, maraming salamat. Kagabay nga ang Diyos, magpakamayo gid sa aton tanan.